This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit. Mamukha ka doon. Mamalairan pa. I'm sure iban sa inyo nagalabay pero may diri sa may Bacolod sila Airport Road, no? Pero makita mo nini sa may diri nga part sa God, sa may Forbes Hill nga tawag nila isang Mega World. Hindi ka ongoing ang construction. Ano yan itsura sa mga balay sa sulod? Tantawon tabi, chikingon ta. Ang Forbes Hill, ang part sang 53 hectare nga North Hill Gateway Township sa Mega World sa may boundary sa Bacolod ug Talisay City sa kilid lang gid sa Bacolod Silay Airport Access Road. 15 hectares ang sining nga township ang gina-occupy ni Forbes Hill nga ara sa Bacolod nga side. Kung magsilid ka nga Forbes Hill, meaning pinaka-luxurious nga village sa Bacolod City. Sa atubang mismo sa main gate sini, may European-inspired nga grand fountain nga magasugata sa imo. Ang backdrop sa mga future residents sa lugar amo ang panoramic view sa Mount Madalagan. First drop ta ang ilang nga clubhouse. Maswerte kita nga may matur sa aton today. Morning! Morning, ma'am. Ay, hello. Ruby, tapos cameraman si Ish. Hi, sir. Welcome to Forbes. Hello. Wow, ka na, binigali. Naimita Kahashi, sir, client care specialist there sa Forbes. Okay. And I'm Trisha Loveless, marketing and events. Ito siya. Ini naman ang ilang nga ginatawag nga reception area sa ilang nga clubhouse. Kung ang tawag mo siya clubhouse siya pero hotel-like ang pag-manage sa iya, no? May reception area nga, may front desk nga mag-atipan sa imo ano mga needs mo sa sulod sa sining nga clubhouse. Ini ang Forbes Hill Clubhouse Lobby. Pagsulod ko, pinsar ko anay, ara ko sa hotel lobby. Pero take note, clubhouse ng ininila. Resort type contemporary grand lobby. Ang shades ng gray, brown kag black, makahatag sa imo sang relaxing kag luxurious vibes. Hotel-like man ang ilang reception area. Mascara Festival ang theme. May function rooms man diri. Kung may okasyon kag hindi mo gusto magbaton sa bisita sa imong balay for privacy purposes, diriya pwede. Overlooking lang ini sa ilang swimming pool kag syempre may kiddie pool man kag sun deck pool lounge. Well-maintained ang lugar kay ginamanage ini sang Asia Affinity, isang company nga may expertise sa hotel-inspired services sa property management. May basketball court, children's play area. Kalaban ang subong sa aton health conscious gani hindi madula ang state-of-the-art nga fitness center. Kag para sa mga gusto mag-enjoy, especially on weekends, may game and entertainment room. Ang clubhouse pa lang, almost 1 hectare na ang land area. Para sa mga would-be residents ini, ang minimum land area is 449 square meters. Kag ang pinakadako nga cut is 861 square meters.
may option ka man nga i-combine ang adjacent lots. May mga amat-amat na nga nagakonstruct ang mga balay sa sulod. Natagaan kita sang chance nga makalantaw sang ilang model house. Pagsulod ko pa lang, pwede na pang tukso nga set ang receiving area. European-inspired man ang design sang interior. Sa kilid lang sa receiving area is the dining area kag may kitchen. Mamuka ka na. Mamalairan ka. Mayroon pag isang dirty kitchen, kag pantry. Kung gusto mo magkape outdoors, may space pa for backyard. Nagakape ka, samtang naga-relax-relax, tulok sa sininga kabukiran. Na-maximize ang space ang balay. Ang idalom sang stairs, powder room. Sa second floor, may 4 ka mga bedrooms. May master's bedroom na may walk-in closet kag shower room. May mga rooms man nga gidesign for children. May touch of pink nga kwarto kag may touch of blue. May ara pagid sa isa ka guest room. May family room pagid siya. Diyos ko, Lord. Do kwarto mo. Okay na ko na magtulog yan. May family room sa ibabaw for family bonding o kung gusto mo yan magbasa libro o magpatawhay. Ini ang model house pa lang. Tinatagaan ka nila sa example kung paano mo maximize ang space. Ang isa naman ka model house, exterior pa lang. Pwede man mangin amo sini ka modern ang imo nga design pero European inspired sa gihapon. Malapad ang mga dalan, flood free, kag natago underground ang mga kable. Nagkahibalo ka mo bala nga yara na sa 90% sa kabilugan nga village ang sold out na? Para sa mga mahilig magkaon sa fast food, o kung magkape, o kung trip ang magbike, may good news sila para sa aton. Isa sa mga balantayan diri sa Forbes Hill, ang mga may ma-open nga McDonald's nga branch kasi karon under construction. Ini nga McDonald's nga branch ini pinakauna nga biker friendly nga McDo kag ang pinakauna man nga next gen nga McDonald's. Ini ang first ever next gen nga McDonald's store sa Negros Occidental. Kung magsiling ka nga next gen, modern na kag mas mahapos ang sistema sa pag-order kag pag-dine in. May self-ordering kiosks, drive-thru services nga may handheld ordering system. Ikaw na lang yung ma-press sa mga buttons for your order kag mag-swipe sang card mo. May malapad nga alfresco dining area kag ini ang pinakauna nga branch sa Visayas nga may bike and dine facility. Meaning, may bike rack para sa imo bike nga nakalock kag ara lang sa tupad mo samtang nagakaon ka. Kag sa mga mahilig magkape, may kaugalingon nga mag-cafe ang ini nga branch. Nagakape ka samtang gina-enjoy ang views ng kabukiran. Kag, ang pinaka-good news, kay target ang sini nga McDonald's nga branch, mag-open sa sini nga December, kadungan man sa inag-launch nila nga Christmas Village.
Very good. Thank you, sir. Thank you. Grabe no, sino ba na magpinsan nga sa una ang katubuhan diri lamang sa boundary sa Talisay kag Bacolod subong isa na ka high-end nga subdivision kag madamo pa sila kuno sa mga surprises nga idala sa mga Negrense sa palaabuton. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!